Kag sa numero 1 sa mga balita, subukan daw. Bacolod City Mayor Albee Benitez nagaduso ang matigayon ang direct flight gikan Incheon, South Korea padulong sa Bacolod-Silay Airport para sa 3,000 ka mga Koreans nga natalana mag-abot sa Bacolod sa bulan sang Enero. May report sa Bacolod-Silay. Ginapaabot ni Mayor Albee Benitez ang pagkaris ng kapin 3,000 ka mga South Koreans nga maghahampang sang golf sa Bacolod kagiban pa nga golf courses sa Negros Occidental. Gani ginaduso sa karon sang alkalde nga matigayon ng direct flights halin Incheon pakadto sa Bacolod-Silay Airport. So, amo na ang ato nga ginapakita sa chartered flight para madayon ining international flight diretso sa Bacolod. So we're not having a little problems finding a charter plane or an airline nga masugot nga mahalin sa Korea madala turista. Antes pa man sa pandemic, naanda na sa mga Koreans nga magpadulong sa Pilipinas lakip na sa Bacolod samtang matugnaw ang klima sa South Korea. Magahinyo man sang bulig ang alkalde kay anay Congressman kag City Administrator John Orola agud ma-accommodate ang mga Koreans. Nagalabot sa 16 ka mga direct flights ang ginapatigayon sadto halin sa Incheon pakadto sa Bacolod-Silay Airport kada bulan sang Enero. Pagdamo pag na, other airlines will come in. No? Ang isa lang, I asked them why not Korean Air. No? They told me, which I have to validate, nga hindi ko land ang mga airlines ang planes ng Korean Airlines tungkol nga our runway is short, which is what I want to validate. It's short by 5 meters. Something like that. So I will call CAAP for them to see if they can do something so that we can allow international airlines also to land directly in Santos. Sa records ng City Tourism Office, nagalabot man sa 60 million pesos ang sarang ma-generate nga income sang syudad halin sa mga Korean tourist. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.